Mga kapuso, isa ka low pressure area ang ginamonitor subong sa GWA sa Philippine Area of Responsibility. Sunod sa pag-asa, manubo ang tsansa sining mangin bagyo kag gamay man ang posibilidad nga magsulod sa PAR. Apang ang trough o kon extension sang LPA nagalabot sa pila ka bahin sang Mindanao. Kadungan sa pagluntad sini ang ridge sang high pressure area kag easterlies nga magadala gihapon sa mainit nga tiyempo sa dako nga bahin sang pungsod. Base sa datos sang Metro Weather, may tsansa sang ulan sa Aklan, Capiz, Antique, Iloilo kag Negros provinces. May posibilidad naman sang ulan sa iban pang bahin sang pungsod, ilabi na sa Mindanao. Naglabot sa 42 degrees Celsius ang maximum heat index sa Numangas, Iloilo, 42 degrees Celsius sa Rojas City kag 44 degrees Celsius naman sa Iloilo City kag Bacolod City subong nga adlaw.